Manila Broadcasting Company. Sa balita, serbisyo publiko, komentaryo. Sa isyu, aksyon, radyo, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, serbisyo publiko, komentaryo. Sa isyu, aksyon, radyo, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, serbisyo publiko. Check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This time check is brought to you by Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Patunay na sa tibay, may tagumpay. Mag Bear Brand araw-araw. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 50 na. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, senaryo kita sang panahon mga kaaksyon sa aton nga linya, Sir Gan ay Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maying gabi. Mayong gabi, Action Friday sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari lakat sa atong achimpo sini nga gabi, Lunes kita ron Nobyembre 25 tuig 2019. Naga-influensya sa kapungsuran ng tail end sang cold front nga nagaapekto sa kaprobinsyanan sang Aurora kag Quezon. Magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoon nagaapekto karon sa rehiyon sang Kabikulan sa Aurora kag Quezon nga tuga ini sang tail end sang cold front. Ang kabugusan sang Cordillera Administrative Region kag Cagayan Valley, magalumon man ang kahawaan nga may dala ini nga lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag may naligwin man nga pagpanaguob. Subog man may pag-uum-guum ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may idulot ini naligwin nga mga mahina kun manipis lamang nga mga pag-ulan. Mabatyagan sa bugos ang Metro Manila, sa rehiyon sang Ilocos, sa iban nga bahin sang Central Luzon, kag sa iban man nga bahin sang Calabarzon kag sa kaprobinsyanan sang Mindoro kag Marinduque nga halin ni sa amihan o Northeast Monsoon. Ang iban nga bahin sang atong pungsod padayon nga may pag-uum-guum ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May naligwin man ini nga mga pagulan nga halin iniya sa localized thunderstorms. May pagbadlos nga huyop sang hangin magahalin sa naaminhan na sidlangan. Nagaapekto karon sa kabugusan dito sa pinakapunta sang naaminhan sang Luzon nga may mabalod ang kadagatan. Kag mayara man nga kasarangan hasta may pagmadlos man nga huyop sang hangin magahalin man sa gihapon sa naaminhan na sidlangan. Mabatyagan sa kabugusan sa iban nga bahin sang Luzon nga may kasarangan hasta nga mabalod man ang kadagatan kag may mahinay hasta sa may kasarangan man nga uyop sang hangin halin man sa gihapon sa naaminhan na sidlangan ang mag-influensya sa kabugusan diri sa aton sa Kabisayan kag subong man sa Mindanao nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan diri partikularmente sa aton probinsya. May pag-uum-guuman ng aton kahawaan hasta nga magalumon ng aton kalangitan nga may dala man ini naligwin nga mga pag-ulan aton ma-experiensyan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros
Occidental. Lakit man ang siyudad sang Bacolod. Kag may ara kita mahinay sa kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin nga magahalin man sa gihapon na aminhan na silangan atong mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagapabilin ng sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 10:06 karon nga gabi ang taob naton 1.6 metro. Magabalos ang hunas alas 5:01 buwas sa aga. Aha. Sa takos nga 0.0 metro ang kanabawon. Kag alas 5:19 sini nga hapon nagtunod si Haring Adlaw. Magabutlak naman ini siya alas 5:43 buwas sa aga. Sa subong ari kita 26 degrees Celsius o kon 78.8 degrees Fahrenheit. Munay kabugusan sa aton lakat yung po sini nga gabi. Siyempre. May nakabati ko subong Sir Gan nga daw hilway ta sa LPA, hilway ta sa Baguio, ano? Oo. Daw tulo tawhagin palibot ta. Oo. Sir Gan, salamat. Okay, welcome. Yes, sir, may gabi. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Tawhay mag-action pero sa mga utod na ton nga nagapuyo sa higad sang baybay, kilid sang konsedalom sang taytay, kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 54. Subong adlaw, unang adlaw sang simana Lunes kita, Nobyembre 25 na 2019. Baumiara na gid lamang kita sang 30 dias ang nabilin kag Pasko na. Tikon 25 umpisa buwaso. Miara naman lang kita sang 5 man kadlaw kag nagapaning hamot na gid yang bulan sang Disyembre. And mayara naman lang kita sang 37 dias ang nabilin. Magasaylo na kita sa panibago naman nga tuig 2020. Aksyon! Radio! Naga-monitor na kamodriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas ng aton siri nga Facebook page aksyonradiobacolod.com.ph nga pwede nyo gid mabatian ang tanan nga news sa public affairs program, drama kag iban pa nga pwede nyo gid i-share, likes kag i-kuha nyo dra, no? Kung anong himo, o nyo dra nga mapalapta pag inato ng aton siri nga programa. Mayara man kita sang YouTube. Type mo lang direksyon radiobacolod.com.ph man sa gihapon. Kag sa aton siri nga web bisita kamo to kay maka-monitor na, makabasa pa. Sa may mga Twitter account dire, follow lang aksyonradiobacolod.com.ph mangyapon official, no? Para makitaan nyo man dito sa Twitter na to ng mga advanced nga information. Sa mga texters naton subong iyang gabi, anong pananawan nyo sining mga gumuntang karon diri sa pungsod Pilipinas sa tunga ni Presidente Rodrigo Duterte kag ni Vice President Leni Robredo. Ano ang intensyon ni Duterte nga ang gin-fire niya na o ginpahalin niya na bilang co-chair sang ICAD si Robredo sa sulod pagid lamang sang 18 dias nga pagpulupungko ni Robredo. Kamo ba ng opinion nyo dira abi, i-type dira sa inyo sa mga cellphone kag ipadala sa 0938-225-5017. Aksyon! Brian Morden sa Aksyon Firing Line! Sa kinandan onboard na ini sa Aksyon Brian Morden of the night kita Tob 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line! Ano ba lang mga dalag ko nga balita lokal nga hatagan sang pagtamod sa mga gabi? Kagabi may ara naman sang encounter sa tunga sang New People's Army kag Philippine Army dira sa area sang Himamaylan. Mga 10 minutos nga binalbalanay ila sa trupa sang gobyerno, way man sa nagkalapilasan, but according to Philippine Army, nga sa trupa sang NPA, posible nga may nagkalapilasan bangod sa mga nakitaan nga tinulo-tulo sang dugo mga kaksyon. Samtang diri gihapon sa Negros Occidental o kon diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon, kahapon nga adlaw 1.2 million pesos naman, no? Ang tigayon nga na-recover sang o kon na-confiscate
Kay kuman naghambal ka na recover do kalaw ay no. Do to balang gin palapta tapos i-recover naman do di amo no. Na confiscate gid yan, na konfiskar sang PNP halin sa isa ka persona nga ti indi man gid tumandok gid sa Bacolod ang ining ginapatihan shabu. Way gyapon nga kaubusan shabu sa Bacolod no. 1.2 million pesos ang balor sini. Samtang sa iban nga balita mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalagad kundi mayara kita sang 60 dias tong clearing operation nga ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte paagi man sa Department of the Interior and Local Government kon DILG nga maninlo kita sa aton sini nga dalanon pampubliko nga dalan. May isa ka barangay di sa Bacolod nga kahapon ti na litratuhan nag-viral sa Facebook mismo sa Action Radio page magkaksyon nga daway kagi tinlo gid klase dalan plus nga ang mga illegal parking sang tricycle kag mga salakyan daw wala lang niya nahatagan atensyon. Dira ina sa dalan Santol, Barangay Mandalagan, sining syudad sa Bacolod. Nga dira man nahamtang ang police station number 3 nga tuman kagutok ang sitwasyon. Ang ginahamtangan dira sang police station number 3 formerly amo ni ang barangay hall sang Barangay Mandalagan. Ti subong niya ang barangay hall sang Barangay Mandalagan perti yak tahom. Sa pagpanguno yan ni Barangay Kapitan Arturo Parinio. So daw ka lucky ni gani isang police station number 3 mo. Kay isang ginpahalin sila dira sa may Lopez area nga building. Paghasaylo nila, pagpahalin sa ila daw ka timing, iba daw ka timely bla nga ang barangay hall sa Mandalagan nag-vacate dira ang opisina sang barangay mismo. Ti dira sila ginbulos. May mga nagreklamo nga publiko bangod sa kabudlayan sa sina nga barangay o kon police station. Una, ang kapiot sang dalan Ikaduha ka magpablatter ka, patiklayo o ato sa sulod. Tiyang dalan tuman kagamay ang nasakupan sang police station number 3 tatlo ni kadalagko nga mga barangay. Amo ning Banago, Bata kag Mandalagan. Tiplas pagid niyang dalan dado kulang sa disiplina kunong mga palalarking sa mga tricycle daan ginutok sila. Plastar ta karon kin-interview tas Kapitan Parinio, according sa yaway naman siko nagkulang gina. Grabe naman ang akon nga saway public hearing nako da patigayon ako sa hinun-anon nas publiko nga bululigan tani daw mamangyapon. Sa lawayon lang gid. In short, no? Inablang di kabalo gid ya maglantaw sa sitwasyon kung kailangan tabla magparking diri o kung hindi. Action! Radio! May mga options na ginahimo sa Kapitan Sri Mateo. Sige, balikan ta na karon. Samtang diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon, tiyang kaso batok ya sa pila ka mga public officials sang syudad, labi na gid si Congressman Greg Gasataya kag iban pa gin basura ini may connection sa sanitary landfill nga gin-file sadto ni Mr. Otilo Ramos kag Sarais Gira. Dira sa may sanitary landfill bala sa may area sang Felisa. Allegedly overpriced o kung ano nga irregularidad abi. Tigin basura ti mayman nakagin basura pero ang pamangkot gin basura ayhan bangod sa kakulang sa merito o kon wala na sang appearance ang mga tagreklamo. Tinak-ana guro kay way na panahon masisako na ng sitwasyon. Daw mo nabi. Sige. Sini nga hapon meron sang special session maybe siguro no. Sa guriyang panglungsod sa Bacolod kag nagintalakay kay nato check ko lang ni karon kay kabalokan di naman ta kwan reporter dira no. Check ta lang karon kun ini special session o kon regular kay pinaka mga importante nga agenda to kay na amoning 3 billion pesos nga budget, general budget for 2020 sa Bacolod. And ining extension nga ginapangayo karon sang IPM nga taghakot sang basura sa Bacolod kay ginahulat pa ang pahanugot of course ang SP diri. Iti na deliberate pa ni sa SP mo. Check ta ni karon abi kun kumusta na ini kay kabalo ka galuya man ang IPM kun daw di maktuhan extension nila. Kali kung kaysa may akto man akong waay, daw pigado ganyang koleksyon sa IPM. May man collect, may man kun hindi.
Kumbaga daw, kung nabuton lang, okay. Kung hindi, hindi man. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang balita naman niya sa Negros Occidental, provincial mag-aksyon para mapamatud-an nga hilway sa ASF o kon African Swine Fever. Ang Negros Occidental may lechon budol fight pati gayuno no sa Kapitolyo. Boss nga adlaw buti makadto to. Una Kaon to lechon abi. Kag pundo para sa dugang bonus sa mga empleyado sa Kapitolyo ginpasiguro ni budget officer sa lado mga kaksyon. Baw, amo ning ginahulat-hulat gid sang halos kalabanan, labi na gid sa mga nagatrabaho sa gobyerno. Kaya kung nagatrabaho ka sa gobyerno, daw nagahamungaya kagid ya sa bulan sang Disyembre. Ara datanan nga mga benepisyo. Pero kung ikaw trabahante nga daway ka man lang trabaho gusto, kung isa na mahuya ka man magbaton sa bonus mo na. aksyon! Radio! Dibla? Kung ikaw trabaho gusto, daw huya ka man magbaton sa bonus mo kaya daw doon di ka bla deserving magbaton sinay kay tamaran ka man kung kisa suplada ka pa sa mga gakalalantod da. Hindi siya ko luya na. kung ako empleyado sa gobyerno nga daw ay malang ko pulos na. Dibla no? Kung ako empleyado sa gobyerno nga kung may bisita gani gusto ka malang tulukon, gusto ko lang siya tulukon abi no. Iimplo kong lawas ko doon di ko kabalo magkakilala bitaw nga may kinanglan sa akon, abi. Tapos pagkabot sa Disyembre, doon nakapayawada nga mangita ka bonus. So, sagi ka na may pamangkot nga may bonus na wala. Pilang bonus naman, pero ikaw pinakatamaran na. Kauluya, no? Gusto na mo empleyado sa gobyerno, ganyan nga wiwa. Ay, ganyan, prangkang istorya. Dato lang, kabalo na ginasila kung sinong gasweldo sila, pero sila pang into. Ay, nako, last 7:05. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line! I'm sorry, pero I'm talking here sa ginatawag naton realidad, no? Nag-istorya ko din isang realidad ng mga empleyado sa gobyerno. Pagkatapos ko Disyembre action na, una pa na silang ita bonus. Uluya, no? Pangula-uya na. Hindi seriously, karon na, atlas start na, no? Ay, sus ko. Sige, dari kita sa dalag ko nga balita sa nasyonal, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aring dalag ko nga balita sa national mag-action, baw. May manay pamatian ta si Presidente Rodrigo Duterte. Kay nangin bisita siya sa National Consciousness nga natawag Day for Elimination of Violence Against Women, mga kaksyon. According kay Presidente Rodrigo Duterte, suportado ko gid, no? Suportado niya rather ang kampanya sang Philippine Commission on Women nga protektahan ang dignidad, protektahan ang kinamatarong sang kababainhan. Dapat lang. That's why ko kay isang aton sa ni mga kalalakinhan dira, no? Ang mga babayi naton respetohon ta gini sila. Na respetohon ta gini sila kay babayi ini sila, no? Pero kung ka pabayi-bayi, ay inang isa daw di mo man respeto. Last shoot is Amal ni Presidente Rodrigo Duterte, sige na respeto ko, no? Ginasuporta ko o suportahan ko ang mga kababainhan nga protektahan gid idi sila. Of course, gid lang, no? And ginasaulog subong ginatawag naton nga National Consciousness Day for Elimination of Violence Against Women diri sa pungsod Pilipinas kag bisan pagani sa bugos nga kalibutan. Apisar nga ti si Presidente Rodrigo Duterte sometimes naging kuan ni siya subject sa criticism kay porte man kung isa manihol sa babae mo. Porte man ni magplapanihol sa babae, pero ang tao galiwat man mo, galain man mo. Sige, ang grabe nga kontrobersyal mag-aksyon subong diri sa pungsod Pilipinas. Amo ni ang nagahilapit nga pag-umpisa sang 30th nga Southeast Asian Games nga kitang host diri kag ang pinaka-venue dito sa Clark area sa Pampanga. Kuani mo na unahan ini sa isyo nga ginbukad ni Senador Franklin Drilon ang bili sang kaldero nga 550 milyones pesos. Kag ang pagpanghulam sang Pilipinas sa Malaysian firm
nga 11 billion pesos para gastuhon sa sining pag-host naton sa ika-30 ng Southeast Asian Game mga kaksyon. Magluwas sini nga kontrobersyal na labot pagid ini sa kontrobersyal sang Balor Action Nelmar sang jacket sa mga delegado naton sa Pilipinas nga ang bili tag 6,000 pesos. Ano klase jacket ni? Misan re-on mo na kalagari, hindi na magisin. Hambal ko to sa kaldero to gani, ngasling ko tapos sining SEA Games gini, pwede ta ka luto linaga da. Oh, nga 50 milyones gini. Kay hambal ni House Speaker Alan Peter Cayetano, kasi ning committee chair sang kwan, sang SEA Games subong. Siya kabalo ka ining kaldero nga ini, sa sulod sang pila ka adlaw daw 11 ka adlaw bala mo. Masiga lang ni gali sir nga masiga Sir Ilray. Way gali ni patay-patay gali. Amo na nga mahal gid. Kabalo ka mo kun pilang bilis ang gatong ya sini sa 11 ka adlaw. Lapit 1 milyon ka pesos. Humakon ga dumagwang kalimutaw ko pagbasa ko sa balitin ko ano ini. Amo ning balor sang LPG liquefied petroleum gas sa gamiton, talapit iya milyones iya sa 11 kadlaw kay pasigahon ning kaldero nga ini. Sus Lord patuwara ini na subra na ning kagastuhanan nga ini, no? So, hambal ni Cayetano diri, siya bonggasious gid mo. Ang aton sa nga pag-host, ati okay man, bonggasious kundi may pabugal kita sa ibang nga pungsod nga wow, the Philippines, wow, Pilipinas, the hospitality, the ginatawag nga accommodation, ang ginatawag nga pagpalangka sa mga bisita. Do ka namin pamati, the hospitality sang Pilipinas sa mga bisita. Di ba ning batasan sang Pinoy mo? Grabe kita yung mag-amuma sa bisita ta. Suliton ko, bisan waywaay na gid kita, kung may bisita kita, mangutang gid kita. So tupad balay ito. Like for example, bis action an makadtos balay, di mahuya man tani nga dito mag-serve siya ni isang manamit kapag kaon kundi mangutang kita kung may kita kuton sa bulsa ta para pagpauli ni action an maihambal gid siya nga grabe to yung balay ni action Brian, no? Pakaon niya ko yung tinapaya. Sardinas, nangutang gid siya para lang gid nga di ko magutman. So may pabugal siya, gin pabugal ya ka. Amo nang ginhimo subong sa Pilipinas. Amo nang ginhimo sa Pilipinas subong now. Hospitality, accommodations, puwerte ko no, pero nalugawan kita nga man. Pag abot dire, sang nagligat nga gabi sa Pilipinas sa mga atleta halin sa ibang nga pungsod, laang Timor-Leste gito, Myanmar, kag kung ano pa to nga pungsod, ahay, wala balay na sugat sang salakyan sa airport. Anong natabo? Nagtululog sa airport ang mga bisita ta kahuluya. Kahuluya gidya. Imagine nyo ang mga atleta naton ay nila nga gi-expectar sa tuman kadako nga kagastuhanan sang Pilipinas. Wala ya nasugat iya kundi nga hotel sila matulog iya. Dito sila yung nagtinulog sa salog sang airport. Imagine mo na ha. May nawang pa si Cayetano yang nga magkadto to ya kag magplupangamusta gangirit pa saya. Ang pinakalala pagidiri nga issue subong sang SEA Games nga ini. Kabalo kamo kun ano action an na poison pagid ang iban nga mga players sang gin-serve nila ang pagkaon. Ay nano, ti basibla ang hospitality, tadi pagpuli, tatugin hambalanta nila nga sa butahe, kami sa Pilipinas, pinakaon nila kami pano, so nagkalalain siya namon. Sa pagkalaway-law, ay no, kabalo ka mo nung gin-serve sila nga pagkaon sa iban actionals, sa mga atleta, halin sa ibang nga pungsod, kikiam kag itlog. Ay, so, itlog kag kikiam, quick, nano ni Pilin, nagalibog, 11 billion ang ginhulam sa Malaysian firm. Pakanoon mo ya itlog kag kikiam. Stop. Sabi ko na stop. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Gakutang ko sang kadlaw nga naugot, ako na mahulog us bangkok. Ay ano nga sitwasyon iniman?
Pero hanbal ko ni Attorney Salvador Panelo, hambal ya depensa sa Malacanang. Siya hindi giba na mo kalala yang sitwasyon na tabuan gid lang. Ati, sige, batunon. Kaya may ara gid man tayo sang diferensya. Hindi perfecto gid man ang tao, pero ang sitwasyon bala, ang natabo, no? Nga, matawag na to, nag-viral dayon mo. Ang mga players kani nagkalapuison gani. Kabalo naman kita nga kung mga atleta naton magkalalain ng mga batsyag nila lawas nila, apektado na ang ilas sini nga hinampang. After sining SEA Games na ini, mabasahan ta na dayon sa mga balita na mo, Pilipinas, bags, all, tanan-tanan, nga kadalagaan, mo na champion, overall champion, diba si magwa sa social media, nag-champion ng Pilipinas, sila nag-host, kingagin poison nilang ibang nga players, iya sa ibang nga pungson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, sus ko, alas 7:14 Action Radio Philippine Standard Time. Imbis tanay kung ba nga magdepensa kita, dapat na ngayon na lang tayo patawad. Diba? Amo na lang tanong himuon. May pambagtagas. Kuana, kung kisa may diferensya, ginman, amo ni, tadi mambal na lang gurong pasensya, gid, ano muna karon kay nalang-alang sa lakyan ta, naalang-alang amo ni. Ti ang preparation, puwerte mo. Diba siguro, natawag natin bla, karma bla, abot na yun mo. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Ay, grabe, no? Puwerte, ang bali Joshua Hipoliye, gani Filipino gid gawi aton failure, ga-enjoy patatalakayon. Ako ning ginabiraya. Siyempre, sino ba hindi mag-enjoy sining amo na ning preparation naton? Pagkatapos, ang sitwasyon bala, hindi pa yaamo, no? Hindi pa yaamo. Kag damo pataya sa mga alibis sa aton sinima kasalanan kundi malipay kagid. Alangan tadi karon mahibi kundi damo na tani problema. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ako, La 7:15 Action Radio Philippine Standard Time. I hate to see you go, but have a good time. So long, I miss you, dear, I know, but have a good time. Action Radio Philippine Standard Time, La 7:15 ba si keyboard ka mo gin-play ko na yung kanta para na kay Vice President Leni Robredo. Goodbye. Grabe, no? Gin-fire na siya ni Presidente Rodrigo Duterte bilang co-chairman sa ICAD mga kaksyon. Ang pinaka-simpleng rason according iya sa Malacanang nga ti incompetence kuno iya si Robredo, wala sang performance, failure ang iya sinipagpungko bilang co-chairman sang ICAD sa sulod sang 18 kadlaw. Tidamblag pamalangin palayag na to ni Duterte mo siya na ni iyaman. Dapat nga nagtrabaho na siya, hindi kisagi ka meeting sa kundiin ang ano nga meeting to, halog-hugo ng amuni muna. Hambal sa Malacanang, failure. No? Failure kag wala sa may inubrahan si Robredo. That's why you are fired. I hate to see you go, but have a good time. Walk away, please go. Kadamo sa nagambal nga kuno suno sila dogin divert man lang no? Ining pagpahalin kay Robredo dogin divert lang sa matudtuon nga score sa kapalpakan sang SEA Games. Pwerte no? So kay na si Robredo nagwa na kag nagpa-interview of course sa katapos sa media para sabton o kag ipalayag niya sini nga bahin kag daw hindi pa siya maghalin giman gani kay way pa siya kabaton sang formal gid nga communication. Ngayon siya ang hindi na dapat magtrabaho bilang niya co-chairman sa ICAD. Kapati ko sa inyo mag-action si Robredo siya sa nga press conference. Mahigit 2 linggo pa lang mula nang tinanggap ko ang hamon na pamunuan ang kampanya laban sa iligal na droga.
Mahigit 2 linggo pa lang mula na aking isinantabi ang napakaraming babala para pasanin ko ang trabahong kahit halos imposible ay kailangan kong subukan para ating mga kababayan. Hindi ako nagsayang ng oras. Nakipagpulong agad ako sa ICAD at iba't ibang mga ahensya. Kinonsulta natin ang iba't ibang mga sektor, pumunta tayo sa mga komunidad, nakipagpulong tayo sa mga LGU, binisita natin ang mga rehab centers. Pero nagsimula agad ang mga atake. Walang tigil ang pagbabatikos. Mahina raw ako sa krimen, huwag daw ako makialam sa pulis, hindi raw ako mapagkakatiwalaan, pinagtulong-tulungan at pinagkaisahan ako para hindi magtagumpay. Kung pareho naman ang ating layunin, bakit hindi na lang tayo magtulungan? Hindi ba talaga sila seryoso sa laban? O may interes ba tayong nabangga? Nung tinanggap ko ang trabahong ito, ang una kong tinanong sa kanila ay, handa na ba kayo sa akin? Ngayon, ang tanong ko, ano bang kinatatakutan ninyo? Ano ba ang kinatatakutan ninyong malaman ko? Ano ba ang kinatatakutan ninyong malaman ng taong bayan? Mr. President, hindi ko hiningi ang posisyong ito. Pero sineryoso ko ang trabahong ipinasa ninyo. Ang hiling ng taong bayan, isang gobyernong tunay na kampyon laban sa iligal na droga. Alalahanin natin na ang droga at mga drug lord ang kalaban, hindi ako at lalong hindi ang taong bayan. Mga minamahal kong mga kababayan, bilang inyong pangalawang Pangulo, ang pinakamatimbang kong pananagutan ay sa inyo. Sa mga susunod na araw, magbibigay ako ng ulat sa bayan. Sasabihin ko ang aking natuklasan at ang aking mga rekomendasyon. Makakaasa kayo, kahit tinanggalan ako ng posisyon, hindi nila kayang tanggalin ang aking determinasyon. Determinasyong itigil ang patayan, panagutin ang kailangan managot, at ipanalo ang kampanya laban sa iligal na droga. Kung sa tingin nila matatapos ito dito, hindi nila ako kilala. Nagsisimula pa lamang ako. Maraming salamat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Amo to kay so mga aksyon sang palayag ni Vice President Leni Robredo sa press conference ini nga hapon no? Siya ko nagalaom sila nga tapos na ako. No, nagaumpisa pa lang ako. May grabe nga hitabo karon diri sa pungsod Pilipinas ano? So hampal sang Malacañang kabalo ka magin muno di si President si Robredo mo. Siya kabalo ka na adlock ni sila nga kun anong natukiban ko. Siya sige lang kay do kompleto ko ng ibang di may nakuha na ko nga mga information pila kadlaw ibuyagyag ko gidini. Ang sabat sa Malacañang sa hindi kami natatakot. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Why kami nadlock sunod sa Malacañang bisan ano pa nga information ang ipagwa ni Robredo, no problem. No problem, maubalantayan ini. Anyway, sige, amo na karon na. Check na ito na binang opinion sa aton sa mga public officials diri sa Negros Occidental. Try na ito contact sa mga si Vice Governor Jeffrey Ferrer para malantaw man natin ni kung anong pananawan na sini matuod bala ati diversion gid lamang ini sa matutuod nga kapalpakan sang SEA Games sa pungsod Pilipinas subong according ya sa mga information nga nagaginawa sini Metenion. Maseryoso ta kay si Joshua Hipolie nagaugot sa aton kay na palpak nag-enjoy pa ta. Di ko nopdon tanong kapalpakan na karon gani dugang. Aksyon! Radio! Okay, sige. Okay, ano ini? Ate, sige muna, no? Hulat-hulat ta, no? So, muna, ang Malacañang nagpalayag man. Siya okay, Hulat-hulat ta kung ano gidman ang palayag. I mean, ang gusto matabo ni Vice President Leni Robredo, mga kaksyon. Tibalantayan ta ini. Kaya ko mamatian ta si Robredo, ambal niya, siya binatapos na ako, nag-umpisa pa lang ako. Online sa firing line. Sa aton nga linya makaksyon, wala sang liwan, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Vice, good evening.
Action Bray, may gabi man sa kapamati sa Action Radio, sa bilog na probinsya sa Negros Occidental, mayong gabi, kag maayo gid nga panyapon. Aha. Unang adlaw sang appoint ni Presidente Rodrigo Duterte bilang co-chair sang ICAD si Robredo, ikaw man to ginkuan ko sang opinion. Today, ginpahalin na siya, ikaw mangyapon vice. Anong opinion? Kagang bal mo to gani, siya lang tawon tayo kasarang ni Vice President kay may lain man siya nga style mo. Subong vice, anong mga opinion mo sini naman, abe? Well, ang ginatanaw kong adaan, okay, so from the very start, controversial ng adaan. Ang pag-appoint, daw kadamo sa mga issues na abi ko gani ng ang pag-agda sa iya na to be part of this program sa against illegal drugs o inventor sa co-chair sa ICAD. And then at the end, pagkatapos gin-challenge siya, amo na gibato niya. So 2 weeks, ikapila yan, 3 weeks pa lang gani. 18 kadlaw. Gusto ko lang explain you know, as a chief executive, you can hire and you can fire. So, ang question sini, nga as with that 3 weeks, galain lain ang ila nga pagtanaw, galadain ang ila teorya. Meaning, nga once nga gin-appoint ka, sang isa ka appointing authority o kung sang isa ka chief executive, may pagsalig sa imo. Although nga kita ta naman ang communication do kalayo diri lang gapagi do ay kita sa TV ng storyas lang aduan ni Presidente kag ang aton Vice President. Now ang may problema na nga daan kay ang communication number 1 daw may problema. Ikaduha, ang mga strategy sang duwata ni kataas nga opisyal sa Pilipinas lain-lain. May nagwa man gani nga may ginapangayo man ang Vice Presidente sa ICAD nga mga listahan. May gina-impose man sa sang iyang gusto ipahimo kung suggest man siya sang iyang mga strategies. Where nga ang ato naman nga Presidente may ara nga okay ni nga strategy o may ara hindi o kung hindi naging sa kasaw. Because ang position, it should be trusted by the appointing authority. Now, kung may mga ara confidentiality, pag hindi gusto i-partake, although nga tinanlan tani, ang imo pagpukod, nakabalo ka sa parameter mo. May miscommunication lang action, Brian. Yes. Hindi dugangan man siguro. Hindi man kasawa kay hindi pagpugo mo na kung very aggressive ka, gitagaan ka man sang full authority, which is amo man ang ginahambal sang Malacanang. Daway na matanaw kung anong full authority man, dali, may limitation. So, Kedo kakulang man abi sang pag-appoint man siya, kakulang man pagpabalo nga, oy, diri lang ka asta sa borderline niya ini ha, hindi ka maglampas da kay fire ta ka. Amo na ang ano ta bala nga amo nang ginatanaw kung at to what extent ang imong nga authority ang imong asta nga may borderline dili. Kay kung magsiling kita nga all out support lain naman you go with your own decision, you go with your strategy, ano na pala. So base kung may nahimo man pagid hindi man maayo sa appointing authority o kung sa presidente nga hindi yan nagustuhan nga may mga tika nga iban and then siguro may mga comments o kung may mga suggestions. So, as appointing authority, base nga ma-blow up pa ini, amo na yung ginatanaw ko. Well, sa side naman ni Vice Lenny, sa co-chair sang ICAD, ara man saya kuno sa iyang bound, ara man niya sa iyang function. So, hindi ka na maintindihan, maski ako ganito, hindi naman ko kaintindi. Why pati ka napot gani sa Western Visayas na yan nga mga obra tani which where in fact may ano na sa ako niya mapikita gani and then mapit sa opisina. Pero wag gid matigayon. But para na lang niya sa tanan, sigihon na lang niya ang kontra-druga. Una lang na. Osto na. Let the PNP do their job, the PDEA,
even the military. So, whatever kung anong matabo daya sa duwa tayo ka-leader sa Pilipinas, sige yun talang yung programa para ini sa future sa atong kabataan. Pero it's shocking. It's only 3 weeks lang. And then, mo naman. So, kagabi, nabatian ko lang sang Saturday muna to, dagdagan na sang order. Yes. Well, may right na yung presidente kung i-withdraw ya o kung i-terminate ya ang iyang appointment sa imo. So, ara na ya sa iyang capacity. How about Vice sa mga chismis, abi, mga rumor, abi, pero ginsabat man isang Malacanang, nga posible ba si may kahadlok ang Malacanang nga may mabukaran si Robredo nga ibato against the administration if in case giban nga maglawig da siya. Ano pananawan mo sa ni Vice? I don't think kapag sugod pa lang daan, gintagaan ka na sang gin-involve ka na sa sininga programa. So, kung may ginatago ka na nga biiduhol mo da ang inang posisyon. The only thing lang siguro nga may mga kontra si Presidente, like for example, isa ka European tong advocacy sa human rights, isa pagina siguro, nga gin-invite man ni BP and then nakita ko doon ang akik ng Presidente. Yes, ito ako ito ka-criticize sa human rights violation nga mo nang gina-allege siya. So, from the start nga daan ga-criticize na to sa programa sa war on drugs. Magsilig kita, war on drugs, ano bala, away na iya, gira. You will expect na it's gonna be a bloody. Kaya ti away mo. So, ini naman niya, both sides naman, gambal makainawin. In fact, batian ko man naman ni Vice Lenin, ilanlan mo ko, why man sa iga, I don't know, though hindi na ko kaisindi magani, but kamonitor man kita. So, kung may nabalaan man siya, we will see. And with that number of days nga, nasa kung ano natukiman niya, may hambal sa one of these days magwa sa iyang press con, itan ay report niya sa taong bayan. Amo ni ang iyang tukib. Dito siguro as president manuhay man siguro kulba na yan sa iya whatever. So takulaton ta na lang na kita ya siguro talang igapon ang umrata as mandate by the people to protect the people and to serve and of course to protect also the future of our children. So kung sa work concern abi, failure gid man si Lene sa 18 days niya nga pagpungko dra Vice? Hindi ko kahambal na failure na action plan. Kaya it's just only 3 weeks. Yes, okay. Kag isa pa may mga ko baga, I'm sorry Vice, ko baga nakitaan ko di ang diskarte niya sa war on drugs, nag-agi siya sa away bala nga sa masinsinan, bala nga paagi paano din ko di malusot, din ko maagi nga hindi bloody kag hindi maglabot sa point iya nga magpinatsanay kita. Amo na yang gina-pointing out yan naman. Nga kinalalain naman ang strategy. Pero kita mo pag first nga gin-interview mo ko nga pag-appoint niya, wagi ko magsala. Kinalan, piparado ka man sa mong sinakatipasyon. Daw gin-expectan na daan, no? Nga mo ginatabo. Lain ang Balenciago sa isa ka Diyos nun, kag isa ka babae, sa isa ka lalaki. Of course. Lain ang nature sinada. Kasiling man sila nga, no, gidiyablang mahimo sa lalaki, hindi mahimo sa babae, sa subong nga sitwasyon. Pero ako as lalaki, may aragid kitaya nga mahimo man sa babae, pero depende na kay paisob pagit ang atong konsensya. Yes, may ara pagit sa bato gani subong against administration nga ini isa gid lamang ka diversionary tactics abi or strategy agod to i-block itabon sa real problem subong score or kapalpakan sang SEA Games. No, may nagwasan niya mo himo naman sa isa ka senaryo na i-cover up ang issue sa SEA Games which is subong katanaw ko may nagreklamo daw sa TV. Napuison. But anyway, daw ka instant lang ni natabo.
But for how many days nga gahambal na iya ang presidente with that mga actions nga natikang man abi, which is nga kung para man niya kay Vice Lenny, insakto man ang ginahimo niya. Para man niya kay presidente, may ara man niya insakto, may ara man hindi. You have to have also with confidentiality na mo nang iya. I see. So we will see and wait and see kung ano ni and next few days na magwa. Kaya ako ginamonitor ko na action ba because also whatever happens dito sa national, ipikto man na diri sa aton. Correct na. Amo lang na yung gin-advise ko at least nagpagawa man spokesperson sang PNP na sigiyon lang yung gyapon ang programa na kontra sa druga. Ako believe man ko. Ko believe man ko sa PNP like diri sa Bacolod bisan ano nga gin-fire na to si Robredo pero gapon may 1.2 man di gapon nadakpan kahapon. Ako ginaano ko man gani si CD nga mayo man ang iyang kampanya kontra druga di kapulisan tabi nga tutok sang ilang nga ubra kag inaabi nga diri tanan ang bagsakan sa Bacolod pero amo na ginhambal ko nga pag-interview mo sa akon magalaptaman at sa bilog nga probinsya kung pag diri pa lang nga daan matakop nila hindi na nakagawa di na maglapta diri na ang sintro amo ina. I see. So, last week may controversial man. Balo ka sa dito naman BGNP, mga mo sila. So, go na iyang operation, monitoring. Huwag na doon. Huwag na isang... Punta rin lang sa Bacolod, ano na nga si Colonel Piñas to doggy together with the dari man sa aton nga provincial director si Colonel Baleros. Tag ang mga kapulisan, mga chief of police. Okay. Wala hinon ka na lang gamay na singit ko lang, Vice, speaking of BJMP. Kumustang update ni Vice after sang last Monday or last Monday itong nag-meeting ka sa ila? Sige na, Action Braya. Sige lang. May development hulat-hulaton ta. may ara na strategy niya sa PNP pag ila na kitaya nagkin ano talang ni start ta maayo na sa ila. So whatever da ila na yung mga strategies dira kung ano pag-handle sa investigation. Sige. With that, Vice, Gov, salamat, maayong gabi kag mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Madamo gid salamat Action Braya kag sa Action Radio sa inyong chimpo nga ginatag sa aton nagahatag man kita sa aton komento kag observations kini katabo ti aminyo ako boss Vice Governor ara lang daya libot-libot ta ara lang sa opisina. Yes. Salamat, Vice, maayong gabi. Salamat maayong gabi sa nanigat sa sol. Yes, sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. There you have it, mga ka-aksyon, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ti siya mismo ang pinaka-first day, tublang nga gin-interview ko siya gilayon. Kaya ti nga nga interview ko si Ferrer. Kay isang kongresista ini siya, ginauyata niya ni peace and order dito sa Kongreso. So may ihibalo ni siya kon mga kampanya kontra illegal nga droga, krimen, kung ano pa nga situation sa aton sini palibot, involved ya sa aton sini nga kampanya kontra sa kriminalidad. Tiyo, unang adlaw to interview ko siya, doon na basa yan itong sitwasyon sa ini, doon hindi ni magdugay, sumala landing tikang, may dulaon ni yun, kwaon ni siya, tiway ginagsala, yung labos ba to? Di kita mo, pag-intro ko pala ginagayuhom na siya sa kita mo. Wala tonta ni, dalawig pa ni, porte pa ni nga binalbalanay ni, kaysa nambal kay na ni Vice President Robredo, may natipon ako diri, nga mga ebidensya, nga mga information, nasulod ko na sa akon sini nga ba kuan nga sulod lang diri kag ibuyagyag ko ini pila kadlaw. In fact, may natala na nga tawag sa to, the presentation niya to the public si Robredo kag dira ya kuno ihambal kon anong nagather niya nga mga information against sa Duterte administration, mga ka-aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pero si Robredo, bisan hindi ka na co-chair da sang ICAD nga ini, pwede ka mangyapon mangalap information kung gustuhon mo gid. May mga problema kiti Vice President ka man, you can do anything kung gusto mo nga mag-away kag kun ukaton mo gid kuno sa likod sini illegal nga droga nga bisan ano nga dinakpanay di ka baha mangyapon. In fact, do hindi baha anaw na gid gani mo ang pagtanaw tani. Action! Radio! Sige, ulat-ulaton tanila 7:37 pagbalik naton karon.
Actually, may interview ako tani kay Vice Mayor Elcid Familiaran, pakarunan ko ni siya. Kay kung may opinion man siya tani, man mo regarding sini, o layonon ko man kanong interview sa iya, ang 3 billion nga budget sa Bacolod, dako nga budget sa Bacolod da. Kag ang extension, no, nga ginapangayo sa IPM para manghakot basura, check ta man karon kag gibad pa. Last 38 pagbalik ta, mabudol fight kita lechon, no, sa Kapitolyo Provincial buwas nga adlaw. Kag iban pa nga balita with Action Marlon Hinobia. Standby. Objective. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman.
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo.
The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon. Sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, la 7:52. Gina-endorso tagid sa inyo mga aksyon ang May TC. So mga init paghapon, ulanon ka, pagkagabi, init na naman ang sitwasyon. So ang resulta, kung mahina ang imo sining energy sang lawas mo, ang pagpakigbato sa lakat sang panahon, ubo, sipon, palanakit sang kalawasan, hilanat, kag iban pa. Pero may TC, kung dako ang mabulig, diri nga mabuligan ang imo sining lawas. Ayos. Tubo-tubo dira sa lawas nyo, sa kilid, sa tiyan, sa likod, sa liog, may mga gwitter, may mga sisda ko na situation. Zanto
bao tumpak gid ang iya sining nga igo sa lawas mo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ante sa report redaction Marlon Hinabia, basahon tananen sa mga mensahe tas mga gabi nakaplastar na no si Ninette Suarez, Garrido Bisher watching from Libya. Araman si Eve Smart, Tadio Salcido nagamonitor sa Tanza, Cavite. Jack Balaan, Birador. Grabe ginhimo, yagid yung ngalan. Salamat ginoy, no? Good evening, Action Brian. Tamya ko lang, Brillantes Family. Sa kay Madam Leni Agustin, Lola Consing Dorias, sang Purok Marang, Mandalagan. Favorada Marley Timtim di Dadivas. Good evening, Action Brian. Salamat, Dirasimo. Si Otshaps, Chubilita Mitch. Grabe man yung ngalan, no? Si Clara Damsara, good evening, mati lang ko di sila Carlota, college, salamat gid. Ing Bongjo Campo, araman si Paul Spot III, J. Tobias, hi kono sa Barangay Ubay, Tobias family, Nonalin Sandag Valles, paano maubos ang syabo kay, di ko rin mabasa, Inday, white evidence. Si Manjo Arniho, si Valles, again, mga vendors gani, nabantayan lang ang City Legal, kag tingala kag tingala City Legal kag vendors gato paday lang ti paano sila manuto magkanto sa Vendors Plaza kay protector nila sila tud no kisa labay kinas downtown no to paday man sila. Jose Moncaltorilla, good evening, salamat. Si Ernesto Paul Parinio, maing gabi Action Bry, watching Landria, listening from Gardenville Subdivision, Tangob. Kapitan Paul Par Japon. Salamat. Heaven. Araman si Jose Marie Barrera. Good evening, Action Brian. Sa Amon Barangay, southern part sang Bacolod. Bao kun kaysa. Sa isa ka simana, kaisa lang makolek ang IPM kay Nano Iniman. Milyones ginabayad sang syudad sa ila. Pero, pero tigid kalawlaw sa ila siniserbisyo. Tud, no? Do kadugay gid man. O, yawan ko hulat siya ba? Balikan kong iban karon mga karon. Capital Reports. Diri na kita sa mga balita with Action Marlon Henovia. Mapabusog ni siya buwas kay may budol fight sang lechon kag iban pa may bonus pa nga istorya. Action Mar, may gabi. Action Bray daw ini galing hindi akto sa oras ang ginatawag nga Litson Bodol Fight kay gintalana ini alas 4:30 sang hapon. Ay ti naka so matupa siya merienda pamahaw or early dinner. Di ko man. Di nagwa na sa empleyado no, mamuna oras. Oo. Ay hasta la sila 5 aksyon na bray. So antes sila ni mag time out, madapal sila na isang wala ay man ng balon nga dapat or o hindi man? Hamal, dapal, hindi lang, kuwan lang ng kaon piknit. Piknit, pero isa kahakop, no? Piknit, pero isa gatos beses ka piknit. Isa man yapon kakaldiro ang unod niya. Oo. Sige. Kaya nagligad aksyon brayng binulan or sinemana, damo na sa mga probinsya, may syudad, may banwa, nagpatagaw sang mayara ganit Litson Festival mo. May Litson Festival. May mo man yo, Budol Fight nga may mga Litson or Litson ang pinaka-specialty nga menu. Na. Sa tuyo nga pamatud-an sa publiko nga waay sang African Swine Fever o kon ASF virus ang ina nga lugar. Damo na. Ang Negros Occidental luyag man aksong baray nga mapatigayon sa di. Ginpaagi ini sa isa ka resolution nga damalaglanggin doso ni Second District Board Member Rapal Guanzon kag naaprobahan sa nga sanggo ni ang panaluwigan. Kadungan man ini or kasunod ini sang una ginaprobahan nga ordinansa ASF Prevention Ordinance of Negros Occidental. So formal nga pagpermahanay sa di patigayunon buwas nga adlaw, ara ang presensya ni Governor Eugenio Jose Bonglacson, ara man ang presensya ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, mga provincial board members, kag mga empleyado sang Kapitolyo Provincial nga way sang obra or bakante na sa amo sa nga oras.
Ang pinaka-highlight sa nasilingta na Litson Bodol Fight. Bow. May program pa pergadya, no? May ara sang pagpresentar sang provincial ordinance paagi sakay board member Andrew Monteribano ang chairman sang Committee on Agriculture. Amo ni sa nagduso sang ordinance nga naprobahan. Ordinance sa ASF Prevention Ordinance. Para kadumili ang nalagid aksyon na baray ang buhi nga baboy or pork products halin sa Luzon kag iban nga probinsya nga apektado sa ASF pati iban nga nasyon o mga nasyon nga apektado sa ASF. Ikaduwa nga presentation pati kayo na naman ni board member Sixto Chufilo Rojas Guanzon Jr. Kumpleto ba? sa Lipot Pal Philippine Airlines. Palguanzon. Palguanzon. Siya nagpasa sa resolution sa nasilintara. So buwas ang formal signing dara sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial. Ang pamangkot kay na sang kalabanan kay kumo kay mera sang Litson Bodol Fight, pilayahan ka Litson. Nan. Ang ginalauman buwas. Ang initial nga isip 8. Bow. Turtino. 8 ka Litson ang initial nga isip. Initial pa na. Pero open lang in action bar sa mga empleyado lang gidaya kag mga public officials da. May mga gin pang imbitar una, gin-imbitar ang mga hog racers. Grupo sang hog racers manog sagod baboy diri sa Negros Oriental. Ang opisyal sang manog himo sang pork products, ham, tosino, kag iban pa. Boss, imitado man. May ara aksumray sang tagtaganay certificate. Abi ko lechon. May ara man. Putsanay. Depende hamal ni Provincial Veterinary Dr. Renata Dicena kung may bilin. Kung may sobra. Oo. Ti sa 8 aksumbray kalitson di man pwede nga maubos na sang ginatos ka tawo. Di man kay Bodol Fight. Basta lingon di lang litson makita mo da. May kanon gina. Basta ito ka to alas 4 may program kagaling no? Hindi ko makakadto sigurado makadto boss action dyan gina. Action dyan. Kay di hugon na sa action dyan. Basi ka monitor ka action dyan. Nuloy lang tawa. Basi may plastic kag iban lang. Jacket lang. Dagko bulsa blaw. Hindi alahog ta na. Alahog lang na. Iban ka dalagan inapsat. Gatulo. Kag ang ila sinisok-sok nga dargo dakong bulsa. Dakong bulsa. 6 packet. Abi. Panuduman ko naman ang istorya nga may paas ang litson sulod niya sa iya sining bulsa sang dargo. Diyos, lumabaw ang ikog. Sabi ko, koko. Lumabaw ang ikog. Ti balaan gid nga nagdala siya. Hay. Pero may problema, action break kay kung sobra hambal ni Dr. Dicena, pwede makadala. Libre man. Parang at least pamatud-an gid nga ASF free ang Negros Occidental. Hindi lang litson Hindi lang litson. May ara man action bray luto sa baboy iban nga menu. Okay. Nga giluto pagi sa karne sang baboy. Linaga adobo. Ti number 1 ti arada adobo nga baboy. Linaga. Wow. Asado nga baboy. KBL. Kadyos. Baboy. Langka. KBL. Ulo aslom gamay be. Pwede man da Bicol Express. Wow. Bopis. Damo gali. Damo. Imbutido, estopado. So idamog. Hamo na do humba. Ibudol. Was. Oo. Pero din dapat action mar. Pwede Social ta malawag. hall. Social hall na. Second floor na daw. Magstaka ka mo da. Social hall. Abi ko dira sa Capitol Lagun. Kag pork products boss aksyon may i-display man kag may lutoon man. No? Luto na daan, no? Ay plastarda nga magdungan kaon na tawag nga Litson Bodol Fight. Kung nila isipon daw may punsyon gili boss action mar sa Kapitolyo Provincial. Yes, dungan nga kinan-anay. Dungan nga kinan-anay. Kung sa Bisaya pa kumbira. Kumbira. Sila na Bodol Fight, kinamot ka mo day. Kinamot. Butang na sa daw sa saging. Bo ka namin. Papon da ang lechon baboy kag lasaon. Hindi giba nagrumaw boss kay sugid malang isa like sa aton abi. Do ka kinam kita lechon pero kung tubang ta do pila man lang ka hiwa makaunta isa duha impas na. Yes. May nakasugid sakon nga pinakadami gilag sumbaray ko nung part sang lechon baboy ining ribs.
Ay, gali. Oo, kay dara mo gali madimdiman ang sabor gid sang litson kay dira ka lang sa barga panalupsop no sa. Kay gahapa siya mo. Oo, mag-it ka bala kuno sang ribs sa baboy yung dara mo na masagim saman. Ang tanan ko nga panakot dira dapit sa iya mo. Nan Ara gid. timpla. Oo, rin na. Wow. Dara nang pinakanami kuno. Pagutom sa mong brata nga duwa ba? Oh. Namin na sa kutitot eh. Ay, araga. Naga-serve la at olyaw. Action friends sa lang. Di man gono kay hapon na eh. Kuya man magtualya nga serve na. Magsiga kay mati budol fight litson budol fight. Yari si Dr. Renan Teresa. We're expecting may walod na ka-litson na ibang share na itong stakeholders. Ginataw kamayo ni Fort Wanson ang Luyo, madula ang ila pag fear and scare no, sa ASF. Sa ito na balaan, naglubo ang aton nga consumption sa pag-declare sa Luzon nga affected siya. Well, sa aton nakita mga 20 to 30% sa baboy, no? Kag ang sa market. Subong nagbalik naman, gasata naman, based sa amon nga record, pagsaka sa presyo sa manok, itlog pa ganyan, nagsaka man more than 1 peso per piece. So far, sa baboy, nag-pick up na siya starting November 15. It is incumbent upon the government intervention nga papabalo ang pumuloyo nga free kita yan. Sa ibang nga balita, damo nga pamangkot akson baray ko bala mayara gid sang batunon nga dugang nga bonus. Aha. Sa English, the additional bonus ang mga empleyado sa Kapitolyo kag opisyal mismo sa Kapitolyo. Hindi lang kay naga-limit ang sumbrena sa empleyado, kundi opisyal sang gobyerno provincial. Masiling ta opisyal, dalada ang gobernador, papanaog sa provincial board members. Si Committee on Finance and Appropriation Chair, nga si Romel de Balgado, nagasiling aksyon na baray nga nag-istorya gid man siya. Sa kay Provincial Budget Officer Percival Salado, angot siri. Ginambalin sila do nga kung pundo lang yung pagambalan, may problema rin ang pundo. Kaya may ara aksyon price savings ang probinsya mo. Personnel Services PS Savings nga ginatawag. O galing kay ti patakaran subong sang gobyerno, hindi ka basta-basta makahatag sang additional bonus kung waay ka sang basihan nga award. Kay ang isa sa ginabasihan dapat may nabaton nga pasidungog mo. Bisan ano lang nga entity abi nga nag-award sa isa ka probinsya action bar? Yes, may nabaton nga award. Bisan hindi, I'm sorry action bar, bisan hindi halin sa gobyerno man nga award abi, like mga parito sa Bacolod may newspaper nga nag-award sa ila. Gobyerno eh. Gobyerno gid dapat. Gobyerno. Okay. Kaya ang duwa dari ka award aksyon barangay mo no ni Debolgado number 1, award sa pagka-organic farming. Okay. So agriculture na sa sumray nga programa. Do may organic festival man tadi mo di ba? Yes. Nakabaton ang Provincial Agriculture's Office ang sina nga pasidungog. Nagligad lamang bulan bala sang Oktubre, no? Or nagligad lang nga mga binulan. Isa pa gid ka award, duwa gid ka naka-award gid muno ni Debolgado. Award nga dabaton nagligad nga bulan sang Hulyo. Yan naman niya sang Human Resource Department naton di. Award naman na ginhatag sang Civil Service Commission. So may duwa. Anong sa likod sina nga may award? Human Resource Action Brighty, pagpalakat, pagdumala. Sa mga empleyado, abi? Yes. So, dito ni sa Iloilo, ginhatag Action Brighty nagliligan sa mga binulan man. So, pwede nga basihan ini, duwa ni? Hindi pa ka-sure, hindi pa ka-sigurado si Debolgado kag si Salado. Pabitin ba? Ginapatunan pa mo kung wala ina. Pwede. Kaya hindi pa sila Action Brighty magpadaso-daso kay igoon sila sa uli isang kuwabla. Okay, basing ginapangita di nga award mga most competitiveness na bala? Yes, isa kaya sa predang SDLG lang natuwag. Seal of Good Local Governance, isa gina. Kung may ara ka na, why na damo question, pwede ka nakatag dugang bonus. Tiso sinido do antiki ato iya. Ti subo para sa Negros Occidental kay daw ikatatlo na sobray sunod-sunod nga tuig ni. Ngang provincial government sa Negros Occidental waay sa nabaton bangod may mga criteria nga waay mapasaran. Kanugo. Sa mga syudad ara ya May 3 ka syudad daton sa Negros Occidental mo. Yes, may ara to. Ti isa sang criteria dapat hindi magdobos 3
dapat hindi magdubo sa apat. Isa kulang? Isa Oo. kulang. Hindi magdubo sa apat ka syudad or munisipalidad ang makakuha sa SGLJ para basihan man sang provincial government nga mag-qualify sila sa So, apat. diri sa aton, 3 lang. 3 lang. Bukas Dapat na ni kun- apat. Kanugon kulang isa. 10% mo, 10% sang cities and municipalities ang isa ka probinsya dapat makakuha sa SGLJ award. So, Ang 10% sang 31 is 4. 3.1. So, 3 lang taas ta. 3 lang. Gamay-gamay. Bisan municipality 3 na lang tani. Itong isa. Tiwai Oo. gid bisan isa ka munisipalidad nakakuha. Ti challenge ni Gov Lacson next year. Oo. 3 lang ka sudan nagsumbray, San Carlos, Silay, kag Victorias Ano Blanc. kadalag ko pa tani nga syudad, no? Kadalag ko. Wa man malakip ang Bacolod kay highly urbanized city. No, separate Apat gini gyud man ka syudad. Bugalo wa ay malakip ang Bacolod. Ang Bacolod nakakuha man mo. Ang enkwentro sa Bacolod ti Iloilo City man niya Cebu City. Highly urbanized sila yung kategory. Siperado gini sila yan. Bukanugo, no? Kaya sa provincial government ang subrise, dari sa Region 6, isa lang nakakuha to. Dokwan lang to mo. Ti amo tani ni Aksumbray way na dati damo sa istorya, basihan nila tani ni. Pero ining award may mention si Dibulgado nga laban-laban. Kabay pa. Nga amo ning ila sa nga pagabasihan. Amo to namangkot ni ko sa imo action mark kay wala ko ideya kay kon awards lang paghambalan di sa Bacolod subong gadululubling awards ni Mayor Bingmo kag ang syudad. Damo sila guro Aksumbray basihan kaya. Damo basis niya. Mapili na lang sila guro kung anong basihan nila. Pundo lang di guro nga pangita di pero awards di gadululubli ya. Oo. Sa probinsya. Daw suli no sa provincial government ang pundo ara Ang na award, pangitang award. Ang sura Bacolod diya nga lawas award na pangitang pundo. Di may mga private diya nga nag-award sa nang balkon na may Oo. isa ka newspaper ato nga nag-award na din nga most friendly city ato or Oo. business friendly city ato damo na bla. Yung provincial government, hindi lang magkabalaka, mal din Dibulgado. Kay inang ginistoryahan nila is additional bonus. Ang regular nga bonuses ang gadahatag yakay benepisyo sa tion sa Disyembre, ara na ya. November, inang ginahatag balang sumbray as on or before November 15, year-end bonus na siya. Iban nga plano sa Kapitolyo, nakabato na. Iban, wala pa. Ang rason, hina ang pagproseso sa ila sa nga department head. Ti dapat by September pa lang ginamat-amat na mo, no? Oo. Ang sabahin sa dugang nga bonus, kumiyara gid man pila. Ang Dibulgado lat la kamo. Wow. Kaya hindi pa madeterminar kung pila ang savings sa probinsya kay way pa magtupa ang bulan sa Disyembre. No laton pa ang bulan sa Disyembre aksumbray makapagwa sang una nga payroll. Siguro sa December 15 mabalaan na kung pila ang personnel savings kag dara na mabalaan man kung pila ang balor sang ihatag nga additional bonus kung may ara gid man. Sang last year Action Mar way labot sang regular gid nga bonus pila gid nga additional nila Action Mar. Additional bonus hindi ko baka dumdum na. Pero konting bon mo siya last year do pila to 80. Wow. Purti, no? 80. Dala na nagsumbray ang 5,000 nga cash gift. Dala na mada ang 5,000 nga performance enhancement incentives nga gidahatag na ya sa first quarter sang surod ka tuig laban-laban na masami ginahatag January. Wow, sus grabe, no? So 80,000. Subong way pamabalaan kay sa nasalinta na ginadeterminar pa kung pilang savings. Kag hambal din Bulgado ang desisyon sa ulihi ara sa gihapon sa kay Governor Bong Lacson. Of course. Way panawag sobre babalaan kung same last year or basi mag nubo or basi magsaka pa. Amo na hulaton tada kay lain matutod yang kay Maranyon nga style man mo. Ti may leadership man nga matatak man sa kay Lacson, ti ulat-ulaton tani, no? Yang latest nga statement ni Governor Bong Lacson, waay panila ina ginahambalan. 5 days na lang boss. Disyembre na. Ti hulaton gurong pagtupag isang bulang sa Disyembre. Ti mo na guro nga additional bonus ni no. Anamin mo to gina nga gagadilatar o gagadilaid ang bonus nga hinay magihong department head ng regular to ya. Mag-process sa regular nga bonus to ya. Sa regular na nga bonus, yan ang year-end bonus. Year-end bonus, yan normal gina ang damo naman ko sa nakabato nagsumbray. Pero kung isaan di ba mabasol ang department or division head, labi na gid damo trabaho perme, hindi man matutukan ang unahon ining year-end bonus ginatawag. Of course.
Pwede ba na sa ganung pagpabayaan, hindi na pagpatapuson ni siyempre. Kaya eh, pareho niya, kinanglaman nila na. Nga paningwa man na siguro basta may mga kakulangan man no nga kinanglan pa kumplitohon. Sina. So, munang additional bonus nga storya. Kay kada adlaw amo sa nasiling tanang sobray amo nang ginasugata sa aton da sa kilala tangang empleyado sa Kapitolyo Provincial. Burti no, normal na. Kay kada Disyembre daw na anad ka na bla. Boss, may latest posible ang sombray ni kay mapa Southern Negros naman boss si Governor Bong Lacson may isa naman sa kadakong aktibidad nga pagatambungan kag isa man tato sang maupod sa iya. So sigurado boss ang sombray matuban na sa siyang katabo sa media. Nami sa inyo sa Kapitol no kay ga tour lang mos Negros no. Oo, kay kon kandunay ka muligad. Oo. Kay kun di ta mag-upod sa kay Governor Lacson. Ti wala man ta balita. Ara kay Governor Bong Lacson ang medyo talalupang doon nga mga balita. Todo. Basta pagtikab ya sang gobernador ya balita na namo. Official say, Vice Governor. Oo. Kag isa man ka agsobaray boss kadako nga activity inang Caravan for Peace lang tuwag bla. Bao ti mayo sa dinhi. Kabangkalan City. Kabangkalan City. Dumdum ka to sang ginsalakay ito nga kwan. Mga ginpan tiro bla to. Yes, Kabangkalan. Ito sang detuare. Daw ikaw mga dito nag-responder. Pagkanto tabla sa Isabela. Atos kabukiran to sa Talubangi to din to man sa ato mga RPA. Daw lukutan de. Lukutan. At pinakabukid gito. Saka ko to. Sila to? May part ina sobray sa posible boss sa Talagkayon. Tatlo patay ito eh. Yes. Kabana sa Kabangkalan City boss, pati kayo doon inigay katuwag nga Caravan for Peace. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial. Tibwas sa ako gali sa Governor Lacson, no? Aga pa siya grumahalindi kay pagkahapon mabudol fight siya mo sa Kapitolyo Provincial. Ate, ang program ko las 6:30, las 4 di pwede. Ikaw boss ang tech actionel, hindi no? Hindi ikaw ang tech boss. Aga kaya sa hagabi lain naman no? Hindi ka kakaon sang lechon nga pangayoon ko. Di malas. Pati si Sir El Rey, way man ni boss, si JM boss, disgrasya niya. Lahog lang na. Anyway, sige. Pamatud, Anteris Negros Occidental, kay kinanglan naton ini para di mapiktuhan ang negosyo sang aton sini nga mga hog racers naton. Amo nang ginasaligan sa mga utod naton mo nga negosyo baboy, tikon may aras ang pamawag sa ASF, kag di sure nga free kita sa ASF. Ang mga tao nagakulokal man bakal sa baboy kay basiton may balatian ini, although nga Department of Health damlag lang nagpalayag nga way ka ang ikita nga tawo mismo magkaon ta sang karne nga may ASF, way gin man ta dapat sang kabalakan. Wala sang epekto nga malain sa aton ining ASF mga kaksyon. Pero kung ako hadlok yapon ko gabalatian gani baboy pasunod pas lawas mo, di ba? Budlay na iya para mangin sigurado kita hindi lang kita magkaon sang baboy nga may balatian. Aksyon! Radio! Sa nagahulat bonus da sa Kapitolyo Provincial. Medyo tulutangla lang mo na sa langit. Sure na to ang normal nga bonuses suda no, kada tuig. Pero ang additional bonus ini daw malayo pang iya sining istoryahan abi. May pundo. Wala question ang pundo kay gapang lalapaw ang pundo sa probinsya. Ang problema kung anong basis ang himuon ang saligan kag himuon nga basihan sa additional bonus nga ini. Ano nga mga awards? May 2 ka award pero do ginatun-an pa kung pwede kung hindi. Ba kung hindi matigayon, ma-miss nyo gina ang 80,000 last year mo. Ang half lang ni subong mabato nyo sa 80,000 feeling ko lang, no? Kung hindi matigayon pero mga muyo kita. Kay kabalo ko gatrabaho maning mga utod sa probinsya mo. Magluwas lang sang bonus ang ginahulat. Magluwas lang sang tamaran nga una pawadang kag mangita sang bonus. Las 8:17 mga aksyon. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Sige, pagbalik naton karon, damo pa tay istoryahan nga balita gikan diri sa aton nga pagpangalagan. Objective, balanced.
press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for
Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Organized Action John Diaz sa Flash Report by Bus na naman. Action John, may gabi. Mayang gabi sa barangay sa tatanang mga kason, flash partikan diri sa lugar sa area sa atubang sang isa ka executive subdivision diri sa Dalan Araneta sakop sa barangay Panokoy surad sa Bacolod Action Bride. Pero kadulom diri sa lugar pero dinagluntad ang binaklanay at illegal nga droga kay pati nga bypass operation sa mga kapulisan sang police station number 8 karon nga gabi. Isa ka lalaki diri na dakpan nila. May pila man diri ka mga suspect sa suspects sa buo na recover ang aton mga kapulisan. Una para sa sining simana upod naton Police Major Charles Sever ang hepe sang police station number 8. Sir, may gabi live kita sa Radyo Bacolod upod naton sa Brian Morde. Yes sir, Action Brian mayong gabi sa aton evening sir. Kalamati. Sir, paano nakadak ang bypass operation? Sino ni sila nadakpan? So ang nadakpan naton ning si Mark Jan Flores sa bali temporaryo ini siya nagapuli sa area sang Vista Alegre. Okay. And then na-monitor naton nga ini siya nagdagdag diri man sa area. So ato na monitor, ato ni nag-validate and then ngin positibo nga atong validation. Nagkandak kasing bypass kag ngin positibo man nga atong pagkandak sing bypass operation nito sa suspect. Sir, ano niya mode of magsaling kami ito kaso sa mode of transportation niya pagbalik yan? Usually kuha niya siya, motor niya siya. Okay. Para hindi siya ma-pattern, ibili niya yung motor and then may time man nga galakat-lakat lang niya siya. Okay. So, pagina, nag-conduct lang niya siya sa nga pag-conduct yung bypass operation. Okay. Para pag diri sa gawalik usually sa area. Yes, posible diri mo sa gadahuan ay sa iyang mga nasilingtang mga nagakuha sa iya, mga mayor niya. Yes. So, ano mga na-recover? Pila ang worth sir? So, more or less mga 15,000 worth ang suspected siya buong nga na-recover sa iya. And then, 200 nga bilang bypass money. Okay. And then, ang gisudlan nga sigarilyo sa illegal nga droga. So, may background ka mo siya? May mga cancer sa ibahan? Ano na tabaw yan? So, aton na i-check, no? Kaya daw may case ini siya nga homicide. So, aton i-background ini nga kung existing pa ini kaso ya. So, aton i-check ini sa area sang Silay. Anong sila nga case, sir? Yes. So, okay. Pero yung disposition niya sila? So, after naton
matapos ang documentation at nagdalain ng mga evidence nga itong na-recover dito sa crime laboratory for examination after nga magabot ang result. Aton gilay nag-file ang kaso nga Section 11 for possession and then Section 5 for pushing Republic Act 9165. Aton nag-file nga kaso against sa iya. Okay, sir. Bali, ano na yung boy mo ba sa Urban Pamilya na siya? Bali, mayara ni siya asawa. Taga dito nagapulo sa Vista Alegre. Sir, congratulations mayang gabi. So, mayang gabi man ka more power sa Action Radio. Action, Brian, naman si Police Major Charles Rivera. Ang suspect karon gin pasaka na sa may patrol car sa kapulisan. Ang salarigyan ikaw nga gabi si Kapitan Bebeng Noble, direct siya dire ang isa man sa nag-witness pagkita mismo sa bypass operation. Kaya gipatikain din nila. Pero hindi ito nagapanokoy ang subject, ang suspect, nagabi sa Alegre ni siya. Dali lang gito yung nagabaligya, kumaga ang term nila, diri siya nagapanghalit-halit action fly. Action dyan? Anong situation sa lugar gani? Damo pamalay, pero subdivision, di ba? Hindi. Gito may entrance action drive. Okay. Entrance ang? Sang subdivision. Entrance lang mismo dira nga lugar. So damo pamalay sulod gid. Sa sulod lang pamalay. Pero kay tiyari nasa kilid gid sang dalan. Malapit na. So dari sila na sa tupad sang gasolinahan, di ba? Sang isa ka malalon diri nga subdivision. Okay. May gasolinahan diri may ari diri daw arko nila nga daw pang entrance wala. Diri sila conduct by basta dulo na diyang lugar eh. Yes. Abot lang na direksyon bray sila kung i-check mo gid sa lugar mismo damo. May mga kahoy pa, may idol land. So diri guro amo na mas nilang area para mag-conduct sa may mas operation. No? Sige. Flash report, gikan sa Bacolod, ang iyong tagribot sa Bacolod. Action John Diaz, unang sabitan na sa Action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Las 8:30, balik kita dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Sandigan Tinog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang piligan Padayon Action Radio Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Action Radio
radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon action radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sa ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon action radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon action radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon action radyo. Padayon action radyo. Padayon action radyo. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga
may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:38. Life Extension, Vitamin D3 mga aksyon, ginendorso ginaton sa inyo para pampabakod sa immune system. Nga may vitamin D3, pinakaunang kape nga may vitamin kag benepisyo para sa ikayong lawas. Magbak klinika sa GA Stable Building, Lacson Street, kilid gilamang sa DHL, lapit sa Burgos, Lacson, kay libreng consultation sa mga medical doctors. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Alin sa kay 8053, good evening Action Brian, para sa ako niya ginhimo niya lang tawo-tawo sa mais si Vice President Robredo ni Duterte, kay ginhimo iya pagid topic sa mga kapihan. May gatawag, no? Hindi magtawag ay please. Kay karon di ko gid mabasa tanan, no? Si Tintin galin niya, no? Salamat gid tin ha, sinsya ginutod. Halin sa kay 56626 makaksyon. Good evening Action Brian. Tamiyaw ko lang sa mga maukod, mga tagpalamati Mr. and Mrs. Elvis Patigas, Barangay Sumagon, si Honto, Rabi Biblias, halin kay Nanay Richard, Tatay Rida, Balyadulid. Salamat gid, no? Monitor sinimat niyon. Last 8 ko rin. Halin sa kay 7465, Action Bright, good evening. Ginkakas ni Duterte silini ka sa ICAD. Kay na-adlock si Duterte nga may matukiban pagid si Robredo nga baho ni Duterte sa sobra nga pangusisa ni Lini. Nahalaka, pating baho, di sila siya gini. Literal nga baho, blaya nga baho sa lawas. Good evening, Action Bright. Gusto kay Vice insigida may mura dyan. Iya siling anom ka bulan limpiyuhan, wala man matapos lang termino ya daw gadamo pagid gani si batol niya. Hasinda Kasalagan, Pontevedra. Salamat gito la. Action na Bright, good evening. Daw pareho lang gin into sang presidente, Vice President Robredo. Great ko lang da na Bisaga family kag Tortula family. Villanueva. Utod. Tamaan kalawig. Nubo-nubuan nyo lang. May gatawag. 7479, hi sir, good evening. Mag-greet lang ko kay Glenn De La Luna, Karomayan, kag sa amon mga pamilya Arquiza, Holom, kag Chua from Kim Arquiza. Salamat. Halin sa kay 0410, Action Brian, nakita gid nga si Duterte nahadlok nga malabawan kay tan-awya daw may maayo nga paagi si Robredo. Si Bro mo niya, sang sumag ba? Porti man ni si Bro mo na, no? Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, Vice Mayor Elcid Familiaran sa Bacolod, sir. Maayong gabi. Yes, mayong gabi, Action Brian, and gabi sa ating pagpalamat. Ngayon ako gamay nga opinion, sir, diri sa Bacolod, ano? Sa imo, ining pagkakas gilayon, 18 days pa lang si Robredo, pero ti, are, ginkuha naman sa dira sa ICAD. anong paglantaw mo sa sir? Ano epekto sa niman? Well, ting mga amo na nga posisyon, Action Brian, co-terminos na mo. Yes, oo. You'll serve the pressure of the appointing authority, which is the President. Yes. Sa Vice Glenn. So, yun ang mga posisyon, Action Brian, kung ano na based on trust. So, pagsalig. Ay kamo nga duwa-kuan. Sa ligay ng duwatan, there's no need for you to continue sa inyong relasyon. So, kaya mo nang tapo kay Glenn. Para sa sa itong lokal,
mga executive assistants, mga ginpang-appoint sa executive. Based on trust, na iyatiway na iho kung until when ka. But ang kotan minus sa position, ma-terminate man na siya, tuhan tani sa appointing authority or elected official. Kaya di ba kami civil service servants mo? So, since nga akit mo dahil ni President Duterte sa Americans, no? Nga nag-intra sa ato niya, the way we manage our nation, the way we run our government, intrahan ka di mo kag-critic ka di, criticize ka. Hindi rin ang President Duterte. More so nga, ang Amerika is ang number 1 kasi nga users ng droga man. Cocaine. Porte man, no? Oo, why mas nakasulpar sa nila problema. Di why ka ganing sulpar sa nila problema, ito din trakas problema sa nila. So, parehas pa sa atin panimalay. Di ka ganing kaya disiplina sa kabataan, may kaya sa patbalay mo. So, guro na sugod, no? Ang problema sa pag-consult ni pag-meeting ni Bipilini sa mga US officials natin sa embassy. So, muna iyang akong kuwan. Na opinion, dula ng trust ng appointing authority, anytime, pwede ka mapalin. So, ano man daw may plano to si Robredo nga may ipagwa siya nga nahibaluan anong epekto si Sir Man sa administration, Abi, kung drugs ang paghambalan? Well, I do not know kung ano yung ibaluan niya da. Normal pag ina nga ara kadi nga to ni Philippine politics ni. Okay, abo gina. Pangita tayo niya sala sang sumpong ta. Unlike in other countries nga very matured sila sa politika after election, mag-unite ang pumuluyo, nagabuligay. Diriya sa aton lain, no? Pag after election, pagkaka balbalanay dayon. Kontrahanay gyapon. Kumpanyanay naman, no? Kumpanyanay naman. Bisuporta ng programa, mas gina-kontra pagin kundi di madayon ang mga proyekto kung kaysa. Pag yan na, project or programa mga mayo, hindi pag i-continue, kaya credit ko kanto siya. So, it's not natural action ba yan sa mga muna yung sitwasyon. Kalit, ito-happen nga Vice President ito, second highest official ito lang. So, daw nag-one siya na ni trending. Sumikat gid man siya. Anyways, speaking of Kwan Vice of project, kumusta kay na Vice ang 3 billion nga budget for 2020? Kumusta ang deliberation kay na Vice? Well, it was approved on second reading. Then, may mga questions lang. Pa-appear tong aton local finance committee, ang aton city treasurer, ang aton budget officer. May mga clear sa ila. So after sini mga sano ayhan nga date ini siya or ano nga week ini siya nga ma-approve third and final reading Vice malailayo pa? Well, ginatagaan kami until December 31st to approve the annual budget. Kaya ang effectivity is now ang implementation is January na. So, daw dako ko rin siya po na ma-approve naman ang budget. Pero the rest nga, why pa matalakay sini so far, daw ay naging man sa problema, ayan guro Vice, Doc? Daw duro diretsyo naman lang? Wala. Diretsyo naman siya. Action ba, kin-approve mo na siya second reading. So, wala na siya siyang debate. Approval na lang. So, kung mag-object ka doon, pwede ka object. Yun ang nimos ni kay na Vice ang approval sa second reading or may abstain o nga situation? Wala. Yun ang mostly approved siya. Okay ka, good. Ano? At least why bala damo na istorya. Kumusta ya Vice ang kuan? Ang extension gina pa ngayon sa IPM Vice? Kay na? May duwa ka extension din take up sa IPM.
collection and ang management. Yes. So, ang collection, ginaccept lang na. Kaya ang effectivity is January 1. While ang management will end sa November 30. Okay, lapit na lang. So we have to act on it, no? Kung na-notice mo ang aton mga contracts niya, why na siya nagasigo sa January to December or calendar year pala. I see. Normally, may gap na or March or Feb. Kaya hindi ka man niya ka-bidding kung why pang mo budget na approve. So, after the approval sa budget, ma-process na dayon sa bidding process. It will take months. So, manang reason nga ma-extend ka na okay, kada choice mo, kaya kung i-stop mo siya, ma-stop ang collection, kundi mabaho ang atong syudad. So, muna siya action by ang garbage collection accept lang kay January pa pa. Yes. So management Vice, ano aktuhan ini gadayon sa regular nga sesyon na? Come again? Ang management sa ano ni aktuhan gadayon, ano kumusta ni siya kay na? Well, na-approve yung management sa kwan sa aton dam site. Pila ni siya ni Vice ang monthly sini? Ay, siyang monthly is 8 million pala. 8 million. 8 million. Ang collection is 16. 16. 8 and 16. Yes, 24. Muna siya. Sa previous administration, yung ilan is 30 million. I see. Sir, ining management, pila ganay kabulan liwat ni Vice ang extension niya? Ginatag? 3 months. 3 months man. 3 months malang ni sila, no? The same sa collection, no? Yes, ang management is 3 months. 3 months. Pagka January, pag after the approval of the budget, may bidding naman siya. Okay, damo na sitwasyon. Siya any interested company gusto man mag-offer sa services. I see. Sige, at least na ideya kita. No? Vice, salamat. Gid may gabi kag mabuhay ka, Vice. Thank you, Vice. Yes, thank you. Axel Bay, mo power sa imong programa. Hindi WhatsApp at salamat. Yes, salamat, sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. There you have it, mga ka-action. Vice Mayor Elsen Familiaran approve na kay nagling second reading sang 3 billion pesos nga budget for 2020 sa Bacolod. Second reading pa lang, pag third sina, why na tapos na ning istorya sini. Galastuhan is Bacolod, damo-damo man mo. Ang parte naman niya sa management, halabuyan kabasura dito sa Felisa, tikay na approve man. No? Approve man, kay managtapos ni sa November 30, ang lasining kuha ng lasining kontrata, tikin ang laning agawon kay 25 na subong, pinaka-days na lang. 8 million pesos ang ginabayad sa syudad sila monthly. So, kada contract nila is 3 months, tag 8 million, so 24 abi, no? 24. Ang collections naman niya, lain maning bayad mo, 16 million yung bayad sang collections naton sa basura, di kada bulan. 3 months man no? Ang kwantiki na dugin bato ng ng proposal ng extension and daso naman istoryahan kay dugay-dugay pa man sa December 31 pa man ang pinaka-end sa ila sining contract. Sige, las 8:51, dapat ang IPM, pero nga, gawagin ka mo plo pangako, talabi sa Disyembre niyo, damo din basura, gid basi plo pabaya ka mo na kanugon, 16 million pa naman monthly nyo. Oy, may breaking news sa nasyonal, aksyon no? Si Senador Bongo, gina-question niya ang kapalpakan sang SEA Games mong. Bilang tawang taginibe kay si Alan Peter Cayetano Calyado ni Duterte. Bongo, bata-bata ni Duterte. Bilang tawang taginibe ko na nung squabble nila nga dua, Mahalang tawang tabi ko may hibag ning dua ka mga bata-bata ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaya bali Bongo, siya mo na ni preparation ta. Pisan pagsugat sa mga atleta ni si Banga Pungsod. Way gani isang bantay kung paano makalusot sa mga traffic problem da sa Manila, pero bilyon ang gasto ta, gina-question niya, bukaran nyo na sa anong problema, anong kulang. Check ta ni go kag Cayetano, lonsay mga abaga kag butkon ni Presidente Rodrigo Duterte. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Pinugsang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people. Action Radio Philippine Standard Time, last 9:03. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama.
Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Ginapaksyonan drivers ng taxi nga may body number nga 0163. May nabilin nga folder dira si mo sini nga salakyan o kuna pasahero nga nagsakayon sa Regional Hospital pakadto sa Riverside. Ang folder ang may unod nga mga resibo, school publication, certificate kag regional school press ini, thesis pa kag ginapanigyan ina ni Ronel Federico. Sa driver palihog lang contact sa cellphone number 0927-881-7377 or diri sa Action Radio Bacolod. Ipa-action mo. Wala kita sa oras mga ka-aksyon. Pangantisan tanan ginendorso to sa inyo DTX 500. Ang panubo sang level sang sugar sa isa ka tawo kausa sang diabetes pila kadlaw. Liver detox. Habon pampaligo. Ang imo sa nga panit dula sang imo katol kurikong baho sang lawas kag kaspah. Para naman sa walanyos, tiway na sang iban. Sa tiyan, mananakit sang imo sa hawa, tuhod, loko-lokuan, mananakit sang ulo, sipon, ibuluban nyo, saan mo lang sang Santon Plus. Wani kita sa ingo pangawaras mag-aksyon sa ato nga pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpangunan Action Rex Cantong. Station Manager Action na Magbanwa. Sa technical side we have Action Nelmar Madera, Backup Action Ilray, and sa News Center Action Ann Defensor. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kag diri naman natapos mag-aksyon isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line. Maghilibati tabuas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night and God bless. Isyo. Serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio.